Nagasunod ang mga barangay diri sa may Iloilo City sa ginapatuman nga clean up drive. Ini ang ginkumpirmar ni Association of Barangay President Irene Ong. Sunog kay Ong nagasumetara sila sa report sa ilang pagpanilo sa opisina sa Department of Interior and Local Government o kon DILG. Dugang pa ni Ong nga ang pagpanilo sa palibot ang makabulig man sa pagtapna sang dengue. Wala naman nagakaalarma ang natungdan sa kasong dengue bangod padayon ang pagpanglimpyo sa ilatag sa kamanga lugar. Report nagikan sa siyudad sang Iloilo. Inisiga K5, Jenny Kauilan para sa kampyon nga balita sa serbisyo publiko kagalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.